sa This Is My Life. Mayong hapon sa itong sinima palangga nga mga tagpalamati agay. Kamusta sa inyo dira kag syempre ari naman This Is My Life. Sabado nga adlaw, Pebrero 25, tuig 2023. Kamusta lang sa inyo tanan kag halandumon man ini nga adlaw petsa 25 sa bulan sang Pebrero. Kasi diin aton man ginahanduraw ang People Power Revolution, no? Anibersaryo, ika-37 kay tuig sang EDSA People Power Revolution. Kahapon, syempre istoryahan naton gamay lang gid nga parte sina angot man sa aton paghanduraw sa sining mga hitabo kabahin sang aton kabuhi bilang mga Filipino. So dugay-dugay man gani relax lang ka mo dira sa aton man mga palangga nga mga tagpalamati sa mga nakapaniyaga na dira sa mga wala man nakapaniyaga kay ti kabalo kita basta ra gani sa balay amo ining pinaka-busy nga adlaw na masako ilabi na sa mga nagatrabaho na Lunes to Biyernes, but since kapon it's a special non-working holiday, ang iba nakatapos na gidman sa mga kinahanglanon gamay-gamay na gid lang, na gamay-gamay na gid lang para nga magkaupod na ito na aton pamilya, banding-banding para buwas nga adlaw Domingo. Mumalang na importante makabanding kita sa itong pamilya bilog nga adlaw. Ang pagprepara lang isang pagkaon among talupang doon kag mag-inatubangay inistoryahanay kag makighinon-anon sa tagsa-tagsa. Upod man ang aton sini mga estudyante pero una gid sa adlaw nga Domingo ano gani ang paghimos man para sa aton pagsimba, di bala? Wala sang balain dira. Gani relax lang kamo dira sa mga palangga naton nga mga tagpalamati nga ara sa mga lilisuan sa ilang mga radyo. Yes, updanay kita. 684 kHz. Tub-tub tak na alas 3. Pulo pa mensar kamo na ko nanong pamahawon tabi karon mga inday norma. Okay, kung anong pamahawon na itong sa sininga hapon, himo-himo lang na hikot-hikot upod sa mga kabataan, pwede gid na. Sa mga naka-online na itong dira nga mga kauturan, hi and hello, mayong hapon lang dira sa inyo. May chat room kita dira para sa inyo mga greetings. Type lang kag isend, kag any reaction man sa mga matandog ni Tita Wilma nga mga tupiko karon iya nga adlaw sang Sabado. Ti syempre Sabado nga edisyon, kag aton man ginahingagaw nga tapos man ang pagbasa sang aton sini pito ka mga consolation prize winners sa aton Mi Amori Part 2 antes magtapos ang bulan sang Pebrero, ang bulan sang paghigugma. Di ba? Yes, isaman dira karon ang aton talupang doon kag syempre aton man tupiko iya sa siniman nga hapon nga aton man ipalabot sa aton mga palangga nga mga tagpalamati ay uso subumbay ang di ba ubo sa mga may plemas. So paano no puwerte gid ang plemas, kabudlay pagwaon, kabudlay kontrolon, pero may ara kita pilaman ka mga informasyon nga mapaambit sa inyo kung paano makakas kag mapagwa ang plemas sa aton tutulan, sa aton baga, no? Mapuslan ginaton inabisan paano gamay-gamay lang na nga mga informasyon. Bot silingon mga tinipik nga mga ihibalo nga aton man ipaambit sa inyo nga daw ginabudlayan ilabi na tuman kamahal sang bulong sa karon, di ba la? Yes, sa inyo naman mga mensahe karon dugay-dugay sa mga cellphone ninyo. Pwede gid ninyo dira ma-type kag ma-send sa aton sini text hotline sa nagapangabay. Hinaya lang bititawi kay hindi kami iya maka-catch up no sa messenger pa na nagapangayo. Okay? Ara ang aton text hotline 0963-757-0874. Again,
0913-757-0874. Okay, copy? Yes. Dira man kamo padala. Hindi lang sa This Is My Life ninyo nga mga mensahe, pwede man sa iban pagyed nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Sa mga naka-FB Live, iban nga mga public affairs program dira sa Action Radio, pwede man naton ina ma-like kag ma-share, di ba la? Para man sa iban pagin nga miyembro sa aton pamilya, mga abyan naton nga ato sa mga malayo iya nga mga lugar, pwede naton ina mapaambit sa ila, na mga balita pagin nga matipon sa amon sa news center, ara lang dira, pwede man naton ina ma-share sa ila. Ilabi na itong ato bala sa iban nga mga pungsod, na para ma-update man naton sila sa mga nagkakatabo sa palibot diri sa aton. Ilabi na sa Dakbanwa sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, Western Visayas, and of course sa bugos nga Pilipinas. Mga dalagko nga nagkakatabo sa palibot sang kalibutan. Pero mga matahong taman nga mga drama, hindi man paggalipatan, pwede gid naton ina malike kag ma-share man. Pwede man bala ka mo makabisita sa website sa Action Radio Bacolod. Pwede ka mo maka-log in sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kaya pwede kita maka-updanay magluwas sa Facebook Live. Sa YouTube, search nyo lang sa YouTube, Action Radio Bacolod Live. Kay yes, mag-updanay man kita dira. Okay. O kanami isang aton panahon, right? Kanami isang aton panahon tungod masanag ang aton kalibutan. Galing kabatsyag kuya personally, no? Well, I don't know sa inyo. Kabatsyag kuya kaginot, kainit, kainasang kaagahon. Kay tama ka, ano ba? Tama ka, tugnaw sa mga nagliligad. Kaina do mga alas 5, no? Or before 5, kung ikapaang man. Paamo, sinabala. Anyway, sa update man sa aton sa ni Weather Bureau sang pag-asa, ining amihan or northeast monsoon, padayon siya nga nag-aapekto iya dito sa bahin sang Luzon karon nga adlaw. Ti dala ina sa mga pag-ulan-ulan sa bahin sang Cagayan Valley, kag iban pagid nga mga lugar. Pero sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, kag Aurora, magalumon ang ila sinikalangitan, may mga pag-ulan-ulan tungod man sa monsoon. Ang iban nga bahin sang Luzon, magluwas lang gid sa Palawan, sa ligan nilang pagulugal-uman, kag may ara man tion sang magalumon nga kalangitan, may ara man mga pagtupa hingalit sang ulan, ina bangod man sang amihan. Sa bahin naman sang iban nga parte sang Palawan, diri sa aton sa Visayas kag Mindanao, may ara man kita pagulugal tumagal umon nga kalangitan, may ara kita isolated rain showers na panalagsaman nga pagpanalithi o kung pag-ulan ina tungod or let's say pagpanaguob pagid na ina bangod man sa localized thunderstorms nan. Medyo manami-nami ang panahon pero hindi ginaton pagkalipatan, may ara pangalit-kalit ang aton sini talithian na. Sa mga nagaplano naman nga magkadto sa higad sang baybay, ang kasarangan naman ang dapya sang mga balod sa kadagatan naton. So kung makitaan nyo medyo matulutinaw iya, hindi lubog ang tubig sa dagat. Slight to moderate mo, okay? So, kung hindi madlos ang hangin, matinaw ang tubig sa kadagatan. Pero kung mabasko gani kag madlos ang hangin, lubog ang tubig. Di ba la? Okay, 1:44 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Okay. Kantuan naton ang karon nga adlaw, no? Ano bala karon nga adlaw? Pebrero 25 na naanda na binaton nga ini nga adlaw gindeklarar gid ini iya nga mangin holiday, regular holiday kung sa aton lang gid madumduman, no? Pero ginklaro iya sang Malacañang
nga hindi na regular holiday. Hindi na regular holiday ang Pebrero 25 nga amo mismo ang adlaw sang anniversary sang EDSA People Power Revolution. Di ba la? Ina tungod gindeklarar iya kibot man kita kahapon. Kay ting iban nga ekspektar ka maging holiday subong mo. Kahapon iya gindeclare sang presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang Pebrero 24 nga special non-working holiday bilang kabahin sang holiday economics na tituyo man sang holiday economics suno sa Malacañang nga suportahan kag yes mangin alive, mangin buhi ang industriya sang turismo sang pungsod. Amo nang ila rason niya. Sa pahayag naman ni Presidential Communications Office Secretary kay si Lloyd Garafil nga suno sa iya ini nga aksyon sang presidente para man nga matagaan sang kahigayunan ang aton mga kauturan nga mga Filipinos nga makuha ang benepisyo, no? Ma-enjoy nila ang benepisyo sang sininga adlaw, malawig nga bakasyon. Matawag naton long weekend, but as always, samtang ginakomemorar, ginahanduraw ang importansya sang EDSA People Power Revolution Anniversary. Pero wala man mag-announce ang Malacañang kung bala may activity, no? Karon nga adlaw nga dapat tambungan ang presidente angot iya sa pagkomemorar o kung pagselebrar sang People Power Anniversary. Di ba? Kabalumanta kundi ang presidente kagabi, tuman siya, no? Siya man ang nanguna sa selebrasyon sang Tanok na ang Ilocano Festival dito sa Lawag, Ilocos Norte. Tiatuto siya iya kagabi, na pila lang na iya ka mga informasyon ta Wilma anay. Kung aton man madumduman, yes, aton madumduman ang dumduman yung handog ng Pilipino na bilang kanta. Kinrinig subong. Ang namian ko lang sa mga nakita ko sa mga mahilig sa music that time inaya ang aton sini nga mga OPM singers, no, mga Filipino singers gidya among nagkanta sina ti subong ara sila ti syempre after 37 years ano na bala mga itsura nila, ano na bala ang ila sini nga may mga paglubad sa ila tingog o kung wala, but actually wala man nagalubad ang ila mga tingog, pero ang nami gin-remix nila na upod man sa mga ulihing henerasyon kag syempre lain naman may ara man sila nga gin-include nga isa ka genre ang rap na bala sa mga kabataan kay nami man pamatian galing kay ti sorry lang sa mga naka-online kay di man naton inaabi mapabati, no? Okay lang na, pero kung may ara kamo dira data sa inyo mga cellphone or gadget o sa inyo man internet kadto inyo ang YouTube kag pamatian ang handog ng Pilipino sa karon nga remix 20 handog ng Pilipino 2023 kay kanami pamatian. Kanamian ko maglantaw sang video nga may upod na magluwas sa mga original nga mga singers nga nagkanta sina upod sa mga ulihing tubo may ara pagid mga kabataan. Di ba la? Okay. Alauna 48 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, mabalik si Tita Wilma para sa ito mga informasyon pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes.
At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na pa magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang, blessed ka mo, kami amo ka mo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyong duha ng mamuna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ng inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iban nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo
basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, pagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Okay, aton anay wetawe nga text hotline pasiplatan ta kadali. No? Tita, good PM, ga-monitor lang ko di Yes, Ma'am Yolanda Pasamante, always good. Nagapamati. God bless, Tita Wilma, to your family. Likewise, Ma'am. 0197, may damogin nga salamat. Okay, good PM, Tita Wilma. Pwede ko kapangayo textmate boy lang, age 38 to 40, ang honest lang kagbuot. Salamat, Tita. Abo kahapon may nangayo, man to sincere, kung nga babae man. Bisan single mother, basta mabuot, kag masaligan. Abo ka nami lang. Basta nami lang resulta, lipay na stawe. Okay, sa gusto makig-friend sa iya, aring nga cellphone number 0981-558-6403. Again, 0981-558-6403. Okay, live watching on air sa Ibi Magalona, Melili Oligo ba? Ga-live, ga-FB live sa Sir Melili. Ara pagin siya sa radio. 7875, may damo gid nga salamat. Happy Fiesta na buwas February 26 sa barangay RSB, no? Roberto Salas Benedicto from Nonoy and Tina Espirito sang Hanover Store. Wow, happy fiesta in advance para buwas no sa inyo. Okay, 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan tanang informasyon nga lugyag naton i-share sa inyo nga nasiplatan ko kay subong no kalain kun ginaubo ka no na di bala kalain kun ginaubo ka daw hindi mo maintindihan may ara nga ubo nga dumat sa mo wala man plemas nagaubo ka pero nga nagasakit ang imo diri dughan nagasakit ang imo likod gali kay ang plema mapilit-pilit mala dito sa imo baga. I'm sorry ka ang akong topiko subong is plemas, no? Mga plemas. Ting aton dire mga kauturan especially sa mga nagatimo-timo na pasensya gamay, na. Kabalugig kita kon ano ang plemas ara niya sa aton baga. Ang plema may ara na siya importante man nga papel, may role man na siya na sa aton sini baga. Na may ara na siya ginatungdan kay nga ang plemas gali na importante niya dira nga papel amo ang pagkakas sang mga hindi bala mapuslanon or shall we say makahalalit nga bagay sa aton baga amo na nga mapilit lang sila na para sa mga let's say mga healthy nga mga kauturan naton no ang lining sa alagyan sang hangin sa aton sinibaga may ara na siya very thin. Tama kanipis nga layer sang mucus. Nga mo nang ginatawag nga mucus blanket. Na ara na siya. Pagkatapos,
amo ina siya ang nagapugong, no? Nagapugong sa yabok, nagapugong sa yabok, nagapugong sa magluwas sa yabok tawe bacteria kag iban pagin nga mga particles nga makahalit na makaguba sang aton baga, labi na ng asusang inyo sigarilyo, o di ba la? Ang mucosang isa ka healthy nga tao, amat-amat na siya nga nagasaka, no? Amat-amat siya nga nagasaka para nga mapagwa ang plema. Pero sa mga tao nga may sa mga tao nga very strong, very gidya ka-active sa pagpanigarilyo, kag may masakit sa baga. Ang amo sini nga klase nga pagpaninlo sang baga, medyo mahina-hina, mabulubudlay, tungod sang epekto sang sigarilyo. Di ba la? Tungod dira ang mucus nagatipon sa baga, nagapundo. Hindi siya makasaka pagwa. So, ang tendency, matipon na to sa baga, kag dira, no, once magtipon na to, dira amat-amat nga nagatapik. Magtapik siya, ang ma-discolor siya amat-amat, no? Once nga mag-discolor siya, makita niyo sa plemas, no? Hindi siya yaputi, hindi siya, kundi amat-amat nga naga-yellowish. Na amo ina once na gani nga mag-amat-amat na yellowish amat-amat na sa nga matiga, kung ginaubo ka, mabudlayan na ikaw sa pagginhawa, mabudlay na para sa imo. That's why nga kung ka isa tungod sang imo pag-ubo kag hindi mapagwa ang plemas, hindi ka makaginawa sa maayo, hapuon ikaw kay nga hindi makasulod ang enough supply sang oxygen nga kinahanglanon gid sang aton lawas, di ba la? So may ari kita nga nakuha nga pila man ka mga tips para nga makakas ang plema. Kay once magpilit kag magmalamala, kabudlay-budlay gid. Una-una gid kinahanglan pala inom ka gid ya tubig na komporme gid si Tita Wilma. Bisan balik-balikon ko niya everyday ang 8 to 10 glasses of water, himuon na ton para nga mabuhinan, para nga mapaamat-amat humok kag mapalasaw ang plemas. Kaya ang tubig nagabulig palasaw sa plemas kay liquid ni siya mo, na? So once nga mag-amat-amat siya humok, ang matig-am mo nga plemas, amat-amat nga maghumok, amat-amat man siya nga makakas, madali siya, na? Nga mapagwa sa atong tutunlan paagi sa pag-ubo. Na amo na akong kaisa kinahanglan mag-inom kita mucolytic nga bulong, di ba? Amo na say mucolytic bulong gid man sa ubo, ti may generic, may araman branded, di ba la? Mucolytic para sa ubo pareho sa carbocysteine o kon ambroxol nga capsules. Ti kun niya kung ano yang masahuan mo, capsule o kon syrup na tidira ikaw ya, depende naman sa paghatag sa imo sang imo doktor, no? Ang mga bulong ngayon na mentioner ni Tita Wilma, may posibilidad makapabag-o sang imo plemas, no? But silingon, either makapahumok siya, makapatunaw siya. Kung hindi mo masawan, mabatsyagan mo gid gihapon. Isa pa gid, inaiya sa bahay na kung mag-inom kita 8 to 10 glasses of water, kag kung mag-inom kita mucolytic para sa ubo. Okay. Ang husto naman nga pag-ubo, na ang imo posisyon sa pag-ubo makabulig man sa imo, makabulig man sa imo para makakas ang plemas mo. Ano bitaw syempre kung gahigda ka, kung gaubo ka or gapungko ka or gatindog ka or ano man posisyon kung mag-ubo-ubo ka gidyen, no, di ba la? Pero may ara gali insakto nga posisyon para dira, na? Ang imo himuon, ang husto gali nga pag-ubo, kinanglan nagapungko ka straight, no, para sa kay Tita Wilma sa mga naka-online, pungko katadlong sa pulungkuan, kag once mag-ubo ka, medyo kon pasulong or medyo ma-half bend ka, na kag amo pag-ubo na. Kay samtang nagaubo ka, kag samtang nagaubo ka kinahanglan suportahan mo ina sang imo kamot nga kinahanglan ang kamot mo ibutang mo sa tuhod mo, o hindi gani iplastar mo ang siko mo sa kung may armchair ang imo ginapungkuan, may tulungtungan sang imo duha ka kamot, dira mo ibutang
nga maka-relax ang imong butkon kag bend ka gamay lang nga daw mas slant lang balang ulo mo kag amo ang pag-ubo makabulig ina siya na gets nyo na kay nga kung dumdum naton kabudlay gid siya kung nagahigda ikaw kang mag-ubo ako eksperyensya ko na nga kung nasa tong mga ginaubo ako ay no way si may makadinay sa aton sinong sa aton way kaagi ubo man kapin pa inang ubo nga dumadula tingog mo kay dried cough ina siya mala ang plemas mo that's why tama kabudlay na try mo man magluwas sa correct position sa pag-ubo nga magpungko ka set up straight bend gamay ang ulo pagkatapos ang imo kamot kung hindi mo mabutang sa tuhod mo butang mo sa tuhod mo kung wala kalaptan ang pulungkuan kung may kalaptan dira mo butang imo duha ka kamot kag amo ang pag-ubo kay yes ang direksyon sang plemas iya pag-ubo mo maupod gid pagwa na try mo pagid paghaklo sang steam o kun aso ako kumporme ko na kahilimuon ko na siya pero sa inyo depende ina iya sa aton kung ano ang hiyang sa lawas naton paano gani mag-steam hapos lang pabukal ka lang tubig di ba la siling gani sang doktor kung magpabukal ka tubig pinch of salt lang ibutang na hindi nga tagdua pila ka kutsarang ibutang mo kay hindi man siya nami gali kung hypertensive ka jutay lang na or if not okay lang kung pulos tubig lang siya pabukal ka duwa ka tasas ang tubig kinanglan tubig mo make sure nga matinlo ang tubig nga ina no kag pagbukal yes pabukal-bukal nga medyo dugay siya bla magtahaw ang iya nga kainiton ibutang mo siya sa dako nga bowl if not bisan dira lang sa kasirola tungtungan itungtong mo lang may hapin siya nami na ina siya na pagkatapos is takurong pwede mo magamit itakurong o kung itabon mo sa ulo mo tuwalya o kung gamay mo da nga habol o kung wala tinlo da bala nga tela nga pwede mo lang matulakbong sa ulo mo nga sa diin mahaklo mo ang aso. Ang paghaklo naman sang aso, hindi nga kiputon mong baba mo. No? Haklo ang ilong upod sa pagbuka sang imo baba nga matulon mo pasulod ang aso. Isa pagid, pwede mo nga, kung may hot shower ka dira, no? Di yung mga may kayaya, sa inyo naman nga bathroom o sa inyo banyo, na kung may ara ka mo hot shower, buksan mo ina. Di ba? Kung mainit siya, nga nagatulog, di ba aso? Try mo nga ihakluon ang aso sina. Pwede. Pero bala ang imumitruhan sa tubig, dasing may libot tayo, pero no? Mas mahapos iyang magpabukal na lang tubig. Okay. Ari pagid. Try mo pagid nga itap, no? Itap ang likod. Pwede gina siya mo nang namian ko, kapin pa sa mga bata nga nagaubo, na? Try mo ang tap or tapping. So itap mo ang likod or dughan. Nga daw ga-clap ka lang, di ba la? Himuon mo na gamit ang imo kamot. Pero hindi flat nga mo na kay kon flat di ba matian mong sound amo gina. Pero kung ang paghimo mo sa pagtap sang dughan or likod sang may ubo, ining daw ga porma ba daw ga buktot ang imo sinikamot. Kita mo na sa naka-online kung anong porma sang kamot ititawi amo na siya. Tikon amo nang iya porma nga nagabuktot-buktot ang imo palad kag itap mo sa likod na amo na yung iya sound kag sa iya dughan makabulig ina siya na pagkatapos mo pik-pik sang likod na makabati ka na sang hinay lang hindi nga kundi hinay lang. Amat-amat, hinay-hinay, makabati ka sang daw bilog yaw nga sound na ang paghimo sina sa likod, halin di sa ibabaw nga bahin sa imo likod na sa may tunga sa ibabaw kag sa tunga nga bahin sa likod mo ang paghimo sina para nga ina makabuligid sa patawhay sa pagpahalog sang nagatapik nga plemas. Ina nga paagi mas maayo ilabi na sa mga kabataan sa mga babies nga may pneumonia. Ina iya tested and proven ko na sa akon sini uniko iho sang una sang gamay pa kay sang gamay pang akon anak may asthma hasta ang suffer niya hasta mag 2.5 years old
amo nang hatag na ni doktora to anay nami to nga doktora sa hapo galing wala na siya balahaw na nami gid man ang epekto sining pagtap mo sa likod if not diri sa dughan nga hinay-hinay lang pero kinanglan kabalo ka. Makabulig yan, no? Kay makabulig ina siya patak sang plemas nga nagatapik ilabi na ko nagahumok na siya pero panumdum lang gid para maprotektahan ang likod sa pagkapuwersa try mo ang hinay-hinay nga pag-ubo instead sa ginapaabot mo nga mabaskog nga pag-ubo samtang pag tap bala sa likod na updan na kung may buot ka na ya okay gina pero sa mga babies hindi gid pwede no kay ti way na hinalungong na ti kon makabatsyag na ikaw nga kung kisa maubo ka nami na siya or if not mahatsing ka na try mo nga mag-uyat sa pulungkuan hindi gani sa lamesa o hindi gani sa dingding para nga masuportahan ang likod mo sa gulpi mo nga pag-ubo o kon pag haching! Paamo ka na, bladi bla. Yes, ako, mga amo-amo, sina nga mga bagay, nahimo na nami gin man ang epekto. So sa inyo dira, kung let's say, isa sa miyembro sa pamilya ninyo ang maka-experience sina, try nyo, kay mapusilan gid ninyo. Kag kinahanglan kung magtulog, kung nagaubo ikaw, kung nagahigda ka, natag isa ka lang kaulunan, kinahanglan i-double mo ang ulunan para hindi magtipon ang plemas sa tutunlan kag sa imo baga. Lain ang posisyon kung nagaslant ang likod mo sang sa flat ang tendency sang plemas makadto sa imo likod pero kung feeling ninyo nga daw kabudlay gid para sa inyo dira pasyente or miyembro sang inyo sinipuluyan nga daw kabudlay gid para sa iyang pag-ubo nagakinahanglan na ina siya sang medical attention nga ginatawag na kinahanglan gid na dal una ina sa doktor ilabi na kung ang inyo pasyente nga ginaubo pala panigarilyo na abi mga anak undatan nyo na bala kay dako gid ang benepisyo sina sa aton tandaan ina importante gid sa aton kabalo kita mangita paagi kung paano naton masolusyonan ang kung anuman nga problema nga nagaabot sa aton angot sa ikaayong lawas kay kabalo kita hindi lahog-lahog ang magmasakit na ay kwarta gid yang kinahanglan hindi ka kasiling hindi lang anay dasun lang anay hindi kay bisan ang para ibakal mo pagkaon ipabulong mo gid no amo na yang hitabo sa kabuhi ta nga hindi mapangindian alas 2:12 na Action Radio Philippine Standard Time kabay nga nakabulig ina kag makabulig sa inyo mabalik pang inyo kubos nga alagad pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon. Okay, sa ito na dira mga palangga nga mga tagpalamati nga naka-online. Wow, Ma'am Ho, malumina, maayong hapon. Ara man si Ma'am Diding Alojamiento. Na, Ma'am Diding, good afternoon. Kag, yes, Inday Blaza. Mike Ride Hobbies. Good afternoon man. Hello, Sir Eddie Ricafort. Mayong hapon sa imo da, na kay Sir Eddie Ricafort. Mayong hapon lang da, kag salamat, gid Kag, Ma'am Marjorie Ward, good evening. Kay Rizal Balsimo, Ma'am Wilma Gapamati, to sila sa Barangay Santol, sa pamilya Sirapiloy. Salamat gid. Okay, Garcia family, kay Panoy, Pachero, kag ang akon ihada, kay Syra Puso. Salamat gid Ma'am Wilma, God bless you. Likewise, Sir Rizal Balsimo. Larry or Ma'am Lani Hirumiano, salamat gid mayong hapon manda sa imo Ma'am Lan Ana. Beth Butal Pilayo, mayong hapon. Ma'am Wilma, lain naman kahapon lang to ma'am na ang party sa SSS every Friday kita nagatalakhay na upod man sang aton mga resource person mismo from SSS no kun may palamang kutanon kita every Friday pwede naton ina mapamangkot sa ila no kay pamangkot si Ma'am Beth
Mabayad siya kuno tani sa SSS galing online na daw. Ti hindi ko kabalo ma'am, paano na lang naman. Kinanglan gid ma'am, sa aton na intindihan, bo dili may istorya ko, pero dali lang na. Labuton ta na next Friday. This coming Friday sa ato ipamangkot na. Mabayad ikaw sa imo SSS galing siling online na pwede man online, pwede man sa kundiin nga branch ikaw malapit, no, pwede ina. O kung paano na lang kuno. Pero pwede man kung mag-online ikaw, pwede gid bas long nga may SSS number ikaw. Alas 2:15, wala pa. Alas 2:15 na. Ha? Okay, ma'am ha, pwede na. Antonio Beronio ngayong hapon tawi, tamya ko lang si Mavic Gats. Happy birthday, no? Kay Maria Victoria Gatilugo Blanche. Alas 2:15, ay nano man ko man. Okay, halin kay Antonio Beronio. Okay, action, will mo mayong hapon, kugwit kay Larry Cañete, nga nagapamanday, samtang nagamonitor sa imo programa, kay sa mga pumuluyo sa barangay San Jose, sa Sarabia. Salamat gid Carl Kenneth Cañete, no? Enough lang na, balikan talang kamo karon naman. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Kag kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health. Padayon man si Tita Wilma. Kay Melvin Solidarios Abdo, watching live from Barangay Malingin, Bago City. Yes, Tita Wilma, mayong hapon lang. Magahiwat sang first grand alumni at Jalsis Elementary School. Ang Jalsis Elementary School sa Barangay Malingin, Bago City. March 18, 2023. Sa mga alumnos, pwede ka mo makatambong. Halin ina kay Melvin Solidarios Abdo. Miss Jane. Sila ni Miss Jane. Miss Jane, Candido Hildori. Good PM, Tita Wilma. Happy Fiesta, Barangay Abuanan. Adira Kamuhaw. Mama Jane.
sa may Abuanan, Fiesta Subong, or Buwas, paamo ka na. San o ang fiesta? Ma'am Jane Hildori Candido, okay lang. Enjoy lang sa ka-fiestahan, ma'am, na? Alas 2:19, Action Radio Philippine Standard Time. Makadto na si Tita Wilma sa pagbasa sa nga aton sini isa sa mga entry, no? Sa isa sa consolation prize winner naton sa Mi Amori Part 2. Ginapadala ini sang isa ka singer ni siya mo dumduman ko sa iya istorya, na kag ang iya sini nga entry nagasiling: Dear Tita Wilma, good day to you and to all the listeners of Action Radio. Please hide my identity in the name of Inday from Bacolod City. Si Inday from Bacolod City. I was an OFW before. Sugden ko ang akong pinasahi nga love story way back 2014 when I was in Myanmar. I met this guy when I was performing in a hotel bilang singer. He is from England. Okay. After meeting him for the first time, he became an avid guest, and every night he would watch. Okay, nagatanaw siya sa ilabanda ko, no, ining lalaki nga ini, and take time sa pagpanyapon. Hambal ko sa iya, single mom ako, kag may isa ka bata. Naghambal siya nga may ara siya 3 ka bata nga lalaki. Gin-ask ko siya kung diin ang nanay sa mga bata. Hambal niya partner lang sila for the sake sang kabataan. So moving forward, nangin kami. I was so happy then. Kay ang tanan nga qualities ng lalaki nga gina-wish ko ara sa iya. Palangga iya ang bata ko, and he even supported her education and meds sang mother ko sang buhi pa siya. Na-fell in love ako sa iya, Tita Wilma. At the back of my mind, answered prayers and worth it ang previous heartaches. He said that he had so much respect in me because I never throw myself straight away at him. Wala ako kuno dayon nag-upod puli sa iya kag maghulid. It was a moment of fairy tale from the start. He asked me to resign from my job as a singer and work for him instead as his PA, as he owns the company. I was grateful for that, kay change career ako, more opportunities and new learning. So every Sunday, it would be routine na nila every Sunday nga naga-barbecue party sila, jamming, kag gina-invite ang akon anay banda. Nagapuli pa siya sa England every now and then, until one day I found out nga mothers and kids siya pregnant. I was devastated, but since in love ko, I still go on with the relationship. Nagabot ang bulan sang April, and it was the time for me to have vacation sa Pinas kay birthday sang bata ko. At the same time, nag-abot nga bago nga banda. So, we welcome them. Gin-invite ko sila sa house. And even when I am here sa Pinas, they still come to the house sa Myanmar and have a party. Grabe ang trust ko sa boyfriend ko. And I was not expecting nga during those time nga ari ko di sa Pinas, gina-career na gali sang isa ka singer ang boyfriend ko. I can see in their post sa FB as they were going out every night, gin-confront ko ang boyfriend ko during our video call. Sa amon argument, he broke up with me. I asked him ano ang reason. Third party, hambalya, no. He needs space.
Nagbalik ako sa Myanmar. But before that, ginsugat siya ko sa Bangkok. When I met him, it seems wala natabo nga breakup. May natabo pa gani sa amon. Nagbalik kami sa Myanmar. That's the time nga lain ang treatment niya sa akon. He would go out and met that girl. Ang funny thing is, we're still sleeping in the same room and on the same bed. One day, wala siya kapuli. And I found out he sleep with her. Naghipos lang ko. When I met him sa office on that Monday, until I accidentally saw their chat on his computer when I placed the documents on his table. Ginistoryahan nila ang natabo sa ila. During those time, daw hindi ko ma-describe ang kasakit. Gintawgan ko ang best friend ko nga nagahibi ako. Grabe kasakit. I was not expecting nga pareho mga Pilipina ang matraidor sa imo. And to think nga kabalo siya nga couple kami. And the girl married siya sa Pinas. For the sake of my work, I have to be professional. Grabe ang pain nga naagyan ko every night. Sige ko hibi. And sige lang ko hakos and read Bible verses to give me comfort and assurance nga God will fight for me. Na-terminate ang contract ni girl and I said to myself, karma. Nagpuli sila and she has this best friend nga singer man ang nabilin. Hambalya bantayan ko no ang guy kay basi magbalikay kami. Ang ending, ginpatulan man sang best friend niya ang ex ko. Then, nangin sila. Imagine, gindala sang ex ko ang best friend sang girlfriend niya sa balay namon. While they are doing something in the room, ang kwarto ko ara lang sa dalom. It was hell, Tito Wilma. Grabe ang emotional torture sa akon. Our office is on the ground floor and upper floor is our rooms. Slowly, ang business siya is going down. Kay permis siya night out. Ginbaligya niyang iban nga property sa England until one day, he and his partner from England decided nga ang family niya will move to Myanmar. I was happy in a way kay abi ko matino na siya. I had accepted for myself nga we were over and still gusto ko mag-concentrate siya sa familia. Nag-abot ang familia, 3 boys and baby girl. Only then I found out that he lied to me because sila gid sang partner niya. Kabuot sang babayi. Siguro it's God's way of showing me the truth. Naging close ako sa mga bata. They like me, especially ang baby. Mas mahibi pa siya kung ako ang maglakad. Naging close kami sa partner niya. However, ang relationship niya sa best friend sang girlfriend niya continue. Bisan ara na family niya. Nahadlok siya manugid ko sa partner niya since close kami. Abi mo, ginbakla niya ko ticket to Philippines without my knowledge. Nagpuli ko and eventually, ang family niya nagpuli man sa England. Kay ang partner niya di kasaho sang Asian life and they would fight all the time. Nagbalik ko sa Myanmar after 2 months. I still help him with his business until nag-abot sa point nga ginbayaan siya sang business partner niya. Bankrupt ang negosyo. But still I stayed. Nagsilo kami halin sa 5-story house, around 1,000 square meter to 60 square meter house. 1 toilet and no heater, kada aga, gainit siya, tubig, pangpaligo niya. 2 rooms and window lang partition namon. He would open the window para ang aircon maglabot sa room ko. I still stayed with him and keep working when he is in the lowest. Kay abi ko, mabago siya. Ginmanage ko ang business, ako nagmanage ng finances, tapos tagaan ko lang siya allowance for
his night out. Okay na tani. But then, nambabayi siya liwat. And worst, ginpahalin niya pa ko sa balay. I decided to leave and go back to singing. I had enough dealing with narcissists. Just in time that there was an offer to me. One day, we accidentally met sa mall. He asked me for coffee. He asked for my advice kung continue niya ang business or take niya ang offer with big salary. Hambal ko sa iya for the sake ng family niya, i-take niya ang offer which he did. Subong, he's back of having a good life. He left Myanmar and ako continued my singing career and moved to Malaysia. During pandemic, we were sent back home. Kapuli sila. Subong, still single ako but happy with my daughter and fur babies. I know that God will give me so much better and mangita gid way ang Ginoo to make you realize. Ay pakita gid sa imo ang kamatuoran. One thing I realized, hindi pag-itugot sang Ginoo ang makapalain sa imo. Tubtub diri na lang ang sulat ko, More Power to Your program. God bless. Siling niya gani, in case you need some proof, please let me know. I will provide some pictures. Thank you, Inday. Anyway, sa imo, sa nagpatawag kay Inday, ari na lang siya sa Bacolod, no? Salamat gid sa imo pag-share sang imo or pinasahi nga kabahin sang imo love life. Kag nakita nato, no? Tama sa imo kaisog sa pag-atubang sang tanan nga natabuin na hindi diri sa Pilipinas kundi sa iban pa nga pungsod. Ginpakigbato mo sa ngalan sang paghigugma, pero maalam gid tuod ang mahal nga Ginoo. Maalam ang Ginoo nangin instrumento ikaw sang kalain sang lalaki, nga nangin instrumento ikaw nga mapabag-o mo siya, despite sang mga ginapanghimo niya sa imo, nabaton mo ang tanan. So maalam ang Ginoo tungod siya ang nangita gid paagi nga imo marealisar ang tanan kag mabag-o mo ang dalagan sang imo kabuhi. Pero nabatyagan man gyapon ni Tita Wilma nga sa pihak sang tanan ang imo balatyagon ara pa sa iya. Kag nagapabilin ina, kag magapabilin samtang ikaw nagakabuhi nga suno sa imo, indi mo man siya malipatan. Only God knows when and when. The most important is nabaton mo ang kamatuoran. Gani magpadayon ikaw sa kun anuman ang imo mangin kabuhi. Kag magpadayon. Ari man ang ambahan nun nga aton ginadulot sa imo sa mga kauturan naton nga naka-online. Sorry lang. Okay. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit di siya ga ano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Go lam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga. Okay, sa mga naka-online naman dira, na? Kalitan tani para sa inyo. Siling ni Dolfo La Honor, no? Siling ni Marts Baby Joe Reyes Herx. Listen to the letter sender. Thank you, Gid. Siling ni Noy, God will never give you lessons you have not reviewed. No? Hindi sa magatag leksyon. Nga why mo gina-review. Thank you, Ginoy. Teacher, kagituon, na? Hello to good afternoon and happy weekend. Present always kami gyapon ni Daytel Maigwiko, ni Lydia, ni Bibing, ni Jennifer kag Mercy, na? And Jane Novi Agbayani Paco, diri sa my Celine Homes, tawe. Keep safe always and may God bless you and your family. Likewise, Ma'am Virgil Pinda. Yes, Martin Aliling, good afternoon man. Melvin Peñafiel, salamat gid sa imo. Okay, Ma'am Elizabeth Gumala, Ma'am, please greet happy birthday today to my granddaughter, Baapon na Jenry Diaz Gamala. Thank you, good and God bless you. And more power to ARB. Okay, thank you, good Ma'am. Happy birthday kay Jenry Diaz Gamala, apo ni Ma'am Elizabeth Gamala. Yes, alin na kay Mamo mo. Christine Minyes Villalobos. Yes, mayong hapon man sa imo. Have a blessed weekend, Tito Wilma and Tupina Zugaton. Ari lang ko din naga-monitor sa imo via stereo. Salamat gid Sir Alex. Okay, kay Nunoy, salamat man. Miss Jane Candido ba, fiesta da sa inyo? Okay lang, ana. Enjoy lang da, ma'am. Kag, yes, kay Melvin. Hello, Miss Ems. Kamusta ikaw na? Hernal Aiko. Salamat man. Kay Miss Ems Abosa. Miss naman ka na. Salamat, Gid. Okay. Balik lang na si Tita Wilma naman dugay-dugay pag may time. Salamat, Gid. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, kundi surbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, ga ano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Ang mga Gaulam sa kuno sa imo cellphone, sa imo nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man siya may magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako makulang. Ay, siyempre pigado tas ay kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kaya ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school. Mayong hapon. Kay Josefina Indema or Indrina sa dira sa may Purok Bayanihan Banago, no? Salamat gid sa imo na kay nang Lulit Castro dira sa Ilananday si Mars sa Talisay, mayong hapon man sa inyo dira tanan-tanan gid. Amo ka na. Kamusta na nang? Okay lang. Kag syempre man dira sa Magsaysay Street sa Talisay City, sa kay Inday Salisaw sa good afternoon kay Baby Roston kay Tutu Kian kay Nunoy kay Inday Ria no Bebs good afternoon salamat gid kay Bimbim yes salamat kumusta lang dira sa inyo kay Catalina Nanay Catalina kay Tutu Edgar Yap dira sa may Phase 6B sa may Barangay Handumanan. Dumduman ko da si Sir Rufino Eregabino. Kamusta na ikaw? A long time no here, no? Kay Nining Lisa Alonsabe, kag speaking of Barangay Handumanan, Ma'am Emily, kay Ma'am Emily Narciso, kag kay Camille nga medyo matulutarsa. Salamat gid sa inyo ha, kag mayong hapon lang dira. Kay Nanay Mema dira sa may Purok Gaysano, sa may Barangay Alihis, madamo gid nga salamat kag maayong hapon. Kay Tarika kay Aisa dira sa may Purok Rosal sa Barangay Takuling sa pamilya mong Qatar tanan-tanan dira hindi naton kamo maisa-isa pero si Tita Wilma nagapasalamat gid sa inyo tanan. Dira man sa Habhab community sa Habhab Street sa may Purok Magbinuligay sa Barangay Bata. Nanay Lina Binet mayong hapon kag kay Mando Binet. Bugos man nga pamilya. Salamat gid sa padayon ninyo nga pagsuporta sa Action Radio Bacolod. Dira man sa shop ni Junior Abiner sa Ilananday Alex. Salamat gid sa inyo kag mayong hapon. Kag dira man kay Nanang Adelaida Helborion, kay Lydia, kay Danilo, indang mayong hapon. Smile abi pa mo kay Mama Irma, kay Chay Pingot, kay Chay Milag, kay Chay Ronia, syempre man kay Tito June, kay syempre kay Nanay Nelly Malate, mayong hapon sa inyo tanan, kay sa may Bangga Christian dira, mayong hapon man kay Ruming, kay Jerome Dinoy, kay Baby Jane, salamat gid. Malawig man na pero kinahanglan bisan paano mapalabtikan man naton sila. Happy birthday sa itong mga celebrators for today. February 25,
2023. Happy birthday sa mga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday kay Victoria o kun kay Marivic Gatilugo Blanche, no? From Centrum Appliance. Yes, good afternoon. Happy birthday, Vic, na? Happy birthday, Marivic Blanche. Okay. Kag happy birthday. Inahalin man kay ta Wilma sa imo mga kabatchmate na sa Golden Koi 78, no? Para ina sa imo kag Sabat 78 sang Bata National High School. Si Antonio Beronio nagatamyaw man sa imo. Sir Martin Aliling, salamat kag mayong hapon man. Kag yes, Tita We, happy birthday man sa apo, no? Ni Ma'am Elizabeth Gamala, kay Jenry Diaz Gamala, happy birthday to you. Halin man kay mamo mo. Yes, Sir Alex Montesa, thank you, Gid Ana. Okay, standby na para sa ating horoscope. Karon iya nga adlaw. Sa mga nag-celebrate sa ila birthday today, mga natao Pebrero 25, sa adlaw sang inyo pagkatao Pebrero 25, nagasiling, yes, may ara tiun nga makasala gin man kamo, makahimo kamo sala sa trabaho, whatever, no? Basta makasala kamo, experiensyahan man ninyo ang kapaslawan, masakitan man ikaw, pero wala kamo ginapabayaan sa inyo kapalaran, tungod ang inyo kapalaran nagahulag para sa inyo. Nga sa diin sa ulihi, maganami kag magaayo ang dalagan sang tanan para sa inyo kabuhi. Amo ina ang kahulugan sang adlaw sang pagkatao sang Pebrero 25. Okay lang na siya, di ba? Happy birthday, liwat sa inyo. Kag syempre, God bless you. Mayong hapon dira gali kay Nay Violeta kay Dennis Christian Bukog. Tanan nga Valenzuela family sa Pulupandan. Halin ina kay Nonoy Alakapa. Kaabot sa ko na hindi Rona. Ma-horoscope tanay, ana. Ang aton sini horoscope para karon nga adlaw, dala na dira ang aton sini mga celebrators for today. Una, Pisces. Ang mga Pisces, amo ining mga netaw Pebrero 19 tubto Marso 20. Pisces, kung may ginabatyag sa lawas, let's say lain pamatyag, ha? Likawan lang ang basta-basta mag-inom ikaw dira sang bulong, na hindi ka basta-basta mag-inom lang kung ano ginapatihan mo, ha? Kinanglan hinay-hinay. Importante nga may ara husto nga rekomendasyon halin sa doktor Pisces. Hindi magmato-mato pa mo ka na. Kaglikawan mo gid, limitahan mo gid ang pagkaon sa mga matamis kag mga mamantikaon nga mga pagkaon. Maswerte nga mga numero sa mga Pisces: 7, 8, 15, 39, 43, kag 40. Your lucky color is ocean blue. Aries, ang mga Aries naman, may mga natao Marso 21 tubto Abril 19. Yes, ang mga Aries karon nga adlaw hindi makontento sa iya sini sitwasyon. Pero suno sa imo horoscope, hindi na lang siling magdalamguhanon ikaw, maghandom ikaw, kinanglan maghulag ikaw, aksyonan mo ang imo gusto para mahatagan inasang katumanan. Kag ang ginapatihan mo nga among upang sa imo, katag sa imo problema, ay mapuslan mo na gali Aries. Na, maswerte mo nga mga numero 1, 14, 31, 34, 41, kag 10. Green is your lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Gemini, Taurus. Malumpat ka na karon, ha? Sukton ka naman kami sa mga Taurian. Okay, Taurus, Abril 20 tubto Mayo 20. Abi mo bala Taurian, nakadepende sa himuon mo ang aksyon, no? Ang aksyon sang madangtan or maabtan sa imo himuon karon nga adlaw, nakadepende na sa imo himuon nga sabat abi sa negosyo karon nga adlaw mangin mahina ang income mo kung may negosyo ikaw. Maswerte nga mga numero 4, 5, 9, 34, 42 kag 45. Your lucky color is
brown. Kantuan naman nato ng mga Gemini. Ang mga Gemini, ang mga natao, Mayo 21, Hunyo 21. Halong ikaw, Gemini, karon nga adlaw. Kinanglan protektahan mo man ang imo kaugalingon, ang imo kaayuhan sa mga magapalapit sa imo nga nagahandom nga hingalitan ikaw or abusuhan ikaw tungod sang imo iya kaayo. So, extra careful, Gemini. Mas swerte nga mga numero 4, 23, 28, 37, 41, kag 8. Your lucky color is blue. Kantuan naman natin ang mga Cancer. Yes, Cancer. Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer yan. Isa ka madugay na nga problema ang imo mahatagan sa bat karon nga ang matagaan mo sa bat sa karon, no? Problema dugay na ina siya. Papasalamatan kay may solusyon. Kag ari pagid makaangkon ikaw idea or ideya na sa imo pag-apply trabaho wala ka obraw. Hindi maguntat, go lang, apply lang kay matimingan mo gid na. Mas wanting nga mga numero sa mga Cancer, 3, 12, 29, 32, 38, kag 41. Cream is your lucky color. Ang mga Leo naman, yes, Leo, amo ini mga natao Hulyo 23, tubtub Agosto 22, bibuligi man ang kaugalingon mo nga mga presentable Leo. Kay amo inang dako mo nga kapital para nga magmadinalag-un ikaw kag hindi ka madulaan sang kliyente. Okay? 2, 29, 31, 33, 39 kag 14 mga maswating ang numero. Orange is your lucky color. Una pa lang nangabahin sa mga zodiac sign para sa itong horoscope. Relax. Mabalik si Tita Wilma pagkatapos ang mga ini. Lagi. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpor kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi. Yes, ba hingabot ko no si Day Ronnie Trava kay ti ba was ko sa ko gid panglaban niya. Okay, dira sa dumanan sa Pangadlo family kag Navarro family sa Estefania. Kag dira man sa bago kay Mr. Narciso ni Abaw. Sige, salamat gid na. Salamat gid sa inyo. Happy birthday gali sa iya lovely nga hinablos ko no. Ni Ma'am Eda Ramos kay Luni Ramos Basinilio. Happy 3rd birthday sa imo. Tapuson tani. Dali lang hingagaw ni Tita Wilma. Ara kita sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, Virgo. Kung hindi ka bala maghalong, posible nga maulamid ka sa gamo. Importante makigbagay sang maayo, likawan mo man ang magkomento or maghikay sa iban. Mas swerte nga mga numero 5, 7, 12, 36, 39, kag 32. Aquamarine is your lucky color. Yes, Libra, ang mga Libre naman, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, Libra, ba wala ka gidya duda sa kaugalingon mo yan, no? Di ka nami, gid kinanglan kita una magbilib sa kaugalingon ta. Pero takson ikaw sang bag-o nga mga estratehiya. Tungod dira, magababay, mga magakaway-kaway lang kadalagaan sa imo iyabanas. So, kinahanglan, be positive lang, kag be happy lang as always. Chill lang bala Libra. Mas wati nga mga numero 6, 26, 31, 36, 9, kag 45. Fuchsia is your lucky color. Ikaw naman Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 23. Ba mga Scorpio, lipot pasensya karon nga adlaw na control sa imo kaugalingon kag focus mo lang ang imo puwersa sa mga importante nga bagay o kun ulubrahon dabay ida sila. Mas swerte mo nga numero 3, 22, 25, 35, 37 kag 39. Red is your lucky color.
Ikaw naman, Sagittarius. Ang mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sagittarian, kung may oportunidad nga makapatindog ka or makatukod ka negosyo, dapat umpisahan mo na ina. Tungod dira ka mag-aayuhan. Mas swerte nga numero sa mga Sagittarius, 233, 17, 29, 11 kag 7. White is your lucky color. Hindi Tia Kim Keriman, good afternoon. Yes, mga Capricorn. Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Kung awon gid balik Capricorn, masarangan mo ang trabaho nga gintugyan sa imo. Pero sa sobrang pagsalig sa kaugalingon, makasala ka man. Gani, hinay-hinay kag maghali. 4, 5, 19, 9, 14, kag 28. Yellow is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob Pebrero, 18. Bao nag-enjoy ang Aquarius sa iya sini pagpakig-impon nila sa may party guro nga gintambungan. Pero maghalong ka kay basi may madula nga gamit sa imo, halong-halong lang enjoy okay. Mas swerte nga mga numero sa mga Aquarius, 7, 9, 17, 14, 41, kag 25. Violet is your lucky color. Batian natin tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Daligid lang ato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. So sa aton mga palangka nga mga tagpalamati, si Tita Wilma magapaalam na sa This Is My Life para karon nga weekend Sabado. Ang ato na Bible verse of the day nga ibilin sa inyo halin sa Romans chapter 12 verse 11. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Happy weekend sa liwat, mayong hapon, kag happy family day and happy Sunday para buwas. Lunes naman kita mag-updenay. Stand by sa matahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!